Talos pangalan sa panag-iya. Mga halimbawa, iya, ila, akon, namon. Kumpletuha ang mga dinalan. Gamita ang mga tinaga sa sulod sang kahon. Ini si Mary Kate. Blanco ini libro. Iya, ila. Ako si Lisa. Blanco ini bag. Akon, amon. Ginhulam ko ang bike ng Rene kag Roy. Blanco ini ginasakyan. Iya, ila. Ginbaklan kami ni nanay sang munyeka. Blanco ini hampanganan. Akon, amon. Blanco kag si Anita suod niya mag-abyan. Ako, akon. Blanco ang kaupod ko maglagaw. Siya, kami. Ako si Dina. Blanco ini bag. Ako, akon. Ini ang ido sang pamilya ni Lea. Blanco ini ido. Ila, amon. Malipayon ang ila pamilya nga nagahampang sang Blanco ido. Iya, ila.